Jeremias 31, versikulo 1. Nagasiling, kinahigugma ko sila sa walay katapusan nga gugma. Gani sa malulot nga paghigugma, ginabuyok ko sila. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pag-review, o kon pagtuon sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunsun nga host. Kag sa siningation, ari ang aton mga haligi sa aton iglesia diri, sa aton eskwelahan diri mga kauturan sa Central Philippine Adventist College. Ang ako nun ay pakilala sa inyo, ang aton nga senior church pastor, wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Pastor Belidyong Kaga. Mayong adlaw man sa aton mga kauturan kay mga kabyanan ang nga nagasunod sa nga programa. Kabay pa sa sining nga simana ato naman matukiban kag mas labi nga mahangpan ang nahanungod sa gugma sang Ginoo. Amen. That's correct mga kauturan because kisining nga simana ginatun-an naton ang gugma sa Ginoo. Ang ikadua na kon nga pakilala sa inyo mga kauturan, siya ang aton nga Vice President for Student Administration diri sa aton eskwelahan sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Dr. Leopold Balidyong. Pastor, mayong adlaw sa iyo. Yes, Doc. Mayong adlaw. Mayong adlaw man, Pastor Delbert. Again, no, isa ka dako nga pribileyo ang makig-upod sa aton tanan sa pagtuon sa aton leksyon. Madugay-dugay nga wala ako naka-upod sa inyo, Doc, tungod sa kasako sa aton obligasyon diri sa aton eskwelahan. Pero mga kauturan, akon gid ginahandom ang pagpagig-upod sa inyo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Labi na gid sa aton topiko karon hanungod sa gugma ni Kristo. Yes, and that's correct. And that's correct, Pastor. Gusto ginamon nga updon ka diri, pero hindi gid kami kasingit sang imo nga kasakuon sa imo nga obligasyon sa mga pagtatap sa mga estudyante diri sa CPAC. Ari na kita sa lesson 2. Para sa Enero 4 tubtob Enero 11. Sa sining nga semana makotoran, kita nakahibalo nga aton ginatun-an labi na gid sa sining nga quarter. Halin sa Enero tubtob sa Marso ang gugma sang Ginoo kag ang iyang justice, ang iyang paghukom mga kauturan. Kabay pa nga we will understand some more about God's love and justice as well. Sa hindi pa magbasa si Pastor Delbert sa aton sadsara nga teksto, aton na induko ang aton mga ulo. Sa siningation Ginoo yari kami nagatugyan sini nga pagtuon kabay pa nga ang balaan nga espiritu sa liwat naman magadihon, magakapyot, magabuyok sa amon Ginoo nga ang pinakamanami gid nga mga punto magagwa sa sini nga pagtuon subong sa ngalan ni Ginoong Hesus manunobos. Amen and amen. Yes, Pastor Delbert, ang aton sadsara nga teksto. Aton sadsaran nga teksto makita diri sa Juan kapitulo 14 bersikulo 23 nga nagasiling, si Jesus nagsabat sa iya, kung ang tao maghigugma sa akon, magabantay siya sang akon pulong. Kag ang akon amay magahigugma sa iya, kag kami magakara sa iya, kag magapuyo kami upod niya. Yes. Wow. And that's correct. Ari na kita subong aton topic this lesson 2 is covenantal love. Ay ang covenant, ecclesiastical term o theological term o kung termino sang Biblia. Ang meaning sini sa legal term is agreement. Okay, o kung sa Tagalog pa kasunduan, sa Ilonggo kasugtanan. And that's it. And it involves two parties. So, amo ni karon natuntunan, covenantal love. In other words, sin only ang duha ka party to have this
covenantal love. Yeah. And that's it. So, yes, Pastor, ano pagid ang aton nga imo na sapuan nga we will be studying this week. Yeah. Siling mo na, Pastor, no? Ini siya gugma sang pagpakigkatipan kag nagakinahanglan siya sang duha ka partido. So duha gid, hindi lang Yeah, isa. hindi lang isa. Kay may mga likanhon man, theologicanhon man nga mga panghuna-huna sa pagkakaron nga ang gugma sang Ginoo unilateral. Unilateral. So bahala isa lang ka parte sa Ginoo lang tanan nga side, wala na gina tagaan balor kabilihanan ang sa pihak nga side. So kung unilateral kita, hindi siya maging covenantal love. Kaya ang unilateral, one way ticket. Oh. Sa aton pa ang ginabuot silingon sa unilateral love. Nga ang gugma lang gid sa Ginoo will do everything. Ang tao ya mga kwan lang mapalunoy na lang. And that's it. Yes, Pastor, what do you can you answer? Na-discoveryhan ko man, Doc, ang ginatawag nga covenantal love sang Ginoo gali. Isa ini siya ka unconditional nga klase sang gugma. Nga wala sang kondisyon nga klase sang gugma mga kauturan. Kag generous pagid ini nga klase sang gugma. Kag inang gugma nga dalon kag niya gali palangit. Amo na gusto kang meaning sang sini nga covenantal love. Yeah. And then we will know some more. Kaya kadamo diri may ang topic tadi everlasting love of God, and then ang covenantal love, and then ang conditional love na karon daw dumadre daw kita guro mag sulusangit gamay about may conditional wala ang gugma sa Ginoo. How come nga it will become conditional? And that's it, and some more. Yeah. Sa aton nga Sunday, everlasting love. Okay. By the way, Pastor, sa aton nga introduction, nag-mention na about sang duha ka gugma. Okay. It's the agape love and the filial love. Yeah. Ang aton balaga, karon ko lang na-discover yan, Pastor, I'm sorry, nga bisan retired na ko, but yet, sa atong nga leksyon daw, nakamuklat ako. Nga agape love gali, it's not superior at all. Kay ti ang filial love gugma man na siya galing ti gugma sa parehong tao, and then of course ang eros love, erotic love, it's about sexual love or sexual attraction. Pero ang punto between agape and filial nga mo niyang gingamit ni Pedro when Christ asked him, Peter, do you love me? And then Peter answered 3 times. Ang ako na discoveryan dara, Pastor Doc Leopold, nga atong duwa kasabat ni Pedro, Jesus, you know, we love you. It's about filial. Nga nahigugma kami sa imo. So it's a man-to-man relationship. That's why God asked again for the 3rd time. And that's Peter na kayang lain ang tuyo sang ni Jesus. And then Peter answered, agape, Lord, you know, you open our heart, we love you. It's agape. So, ang punto diri nga sa atong leksyon, it's not all superior lang agape. Yeah. Kay si passage si John nagpresentar nga sa John 16:23, si Jesus sa siling, the Father himself loves you. That's filial. Filial. And then because you love me. Tungod kay kamo nahigugma sa akon, still filial. Wala naggamit ang Greek nga the Father himself loves you, agape. But filial. And that's it. So the love of God is not all agape, but it's also about filial. We know some more about that. Yes, Pastor. Sa Sunday, Pastor, ano ang imo natalupang dandri? The everlasting love. Ka mga chicken na ni, but nevertheless, we will still deal with it. Everlasting love. Wala katubtuban nga gugma. Because kung ano ang Dios, amo siya. Siling sang 1 John, siling niya ang bisan sino nga magtuo sa akon, may kabuhi nga walay katapusan. But all the way through to 17, siling niya nagkadto ako, hindi sa paghukom sang kalibutan, kundi sa pagluwas. Apang, Pastor, siling niya sa verse 18, ang hindi magtuo, wala siya yung hukman sang Dios, kundi sila mismo naghukom sa ilang kaugalingon, kaya wala sila nagtuo. So, by nature, sa kinaiyahan sang Dios, gugma siya,
kag wala siya sa katapusan. By nature. By nature. Wala siya sang gindumilian. Wala siya sa So siya mismo sa ikaw galingon, in His nature, He is love. His desire. Psalm 33:5, Psalms 145:9, ang kaluoy sang Ginoo halin pa sa pagtukod sa sadsaran sa sininga kalibutan. Yes, and that's correct. Before to niyata kay Pastor Balijo, sang last week, Pastor, ato na tunay, nga ang Ginoo hindi na hindi na necessary nga magtukod pa sa sang kalibutan. Correct. Yeah. Because they are already enjoying that relationship with the deity. The deity. Okay. But because of His love, nga hindi matungkad. He still created the world. Kaya ti amo ginang nature yung gugma. Ti na balaan ng daan nila because God is omniscient. Balaan niya nga there will be a time nga magsupak ginang tao, makasala ginang tao, yet they still decided to create the world. Yeah. And that's So it. this is very important, Pastor, no, because God is never cease to be loved. Yeah. Ang Diyos wala nagauntat bilang gugma kag sa paghigugma sa aton. Kay may mga panahon kung kaisa may mga tao kabatsyag nga daw wala na kuguro ginhigugma sa Diyos. Yes. Or may mga instances diri sa Biblia nga ano nga ang iban tagodilian, ang iban matulon. Yeah. So does it mean pahanungod ba lang nga ang Dios naguntat na sa paghigugma sa aton? Yes. Yes, Doc Leopold. Yeah, that's right, Doc, and I agree. Ang Diyos wala nagauntat sang iyang paghigugma sa iyang katawhan. Nga diri sa teksto sa nakita na sa John 3:16 kung sa isa makauna-una kita nga ang Diyos nagahigugma lang sa nagahigugma sa iya. Pero ang aton leksyon nagahambal sa aton that every single person is loved by God. So bisan ano pa ang iya ginhimo, makahambal kita nga inang tao pero wala na gid na gigugma sang Ginoo kay ti amo na gid na ang iya ginhimo. Pero may mga istorya nga ano pa kalain nagbalik tungod na sa gugma sang Dios nga wala yan naguntat sa Wala iya. naguntat. Naamo na. Ang tao yung mauntat. Oh. Yeah. May nabalaan ko yan nga, hindi na gid siya magbalik sa sawa. Pero sang wala pa siya kapang sawa, dumapatay-patay. Kabisan hindi gusto ang ginikanan. Sulungon niya gid. Oh, karon kay nakapakasal na siya, may pila na kabilog kila kabataan. Karon niya dumasukan na gid kuno siya. That's it. But God is not like that. Ngang Ginoo bisan ano sa aton katunto, bisan ano sa aton kabatinggilan, He is still there, waiting for us. Pero hindi man siya gusto piliton ta nga luwason ta, nga hindi naton gusto. And that's the point. Yeah, do you have some more, Doc? Pastor Lop? Yeah, Pastor. Gusto ko lang din na i-emphasize nga ti amo na siling sang Ezekiel gani kapitulo 33 bersikulo 11 wala siya sang kalipay sa kamatayon sang isa nga makasasala. Siling sa 2 Peter 3:9 gusto gid niya ang tanan makadangat sa paghinulsol. So ang Dios wala nagauntat bilang gugma. Gnami sa mga dinanan diri sa aton leksyon sila niya, the Lord will not force His love to anyone. Yes. Sa sina nga bahin o galing, hindi pag-ipersa. God never reject anyone. God never stop loving. And God never runs out of love. Yeah. And God never stop loving. Bisan ano pa. Kag-ara lang sa aton, Doc Leopold, ang pag-accept or reject. Yeah, do you have some more? Yung siling Doc nga isa ka libro nga nabasahan ko nga bal niya, you can reject, neglect, and ignore me. But there's only one thing that you can never do, and that is to stop me from loving you. Wow, sana all. And that's it. Yeah. Balik ko sa imo, Doc Leopold, sa Monday. About conditional love. Is there conditionality in God's love? Siguro daw madalom-dalom nila nga pulo po. Sa Monday, Doc, ang covenantal love. Yeah, conditional love. Tuesday ang conditional. Yeah. Oh, covenantal love, Doc, Yeah. sa Monday. Monday. It is a love between husband and wife nga may ara sila kasugtanan, covenantal love, covenant, nami ang to, ang imo term gina katipan. Katipan. So, ang paghigugma sang Dios sa aton kaangay sang mag-asawa nga naghimo sang pagkatipan, kag kaangay man sang isa ka iloy nga naghimo man sang katipan sa iya bata sa paghigugma. So, kung makita nimo, picture out nimo nga ang Dios
hindi lang siya gali kumalantaw nimo nga daw isa ka amay lalaki nga nagahigugma kundi kaangay man siya sang isa ka iloy. So nga nagapalangga sa iya nga bata. Nag-mention ka about sang relationship between family members. Na kung kaysa bala hindi man maintindihan sang bata. Okay. Nati ginaano ang image nila. Okay, metaphor ang family. Sabi sa gugma sang Ginoo kag sa aton. May mga kabataan sang hindi kahangop sang gugma sang ginikanan. Even though ang ginikanan nalipay gid ay nga i-reciprocate mo, ibalusan mo sila sang gugma. Pero ang gugma sang ginikanan kapangibabaw gid over sa mga kabataan. Sakto gid Yes. no. Ay kisa ang mga kabataan bala nga ginadisiplina mo. Yeah. Kay nakita mo na nga daan nga magkapalain sila. For example, Dok, ang pencil. Kita mo na nga ginahampangan niya nga matuslok iya mata. Oh. So kuhaon mo na siya tungod sa pagpalangga mo nga hindi ka gusto nga magdako ang bata nga bulag. Tungod sa imong gugma, pag kuha mo sa pencil mahibi na siya, Mahibi Dok. pa siya. Purti hibi, purti kaaki niya nga aging kuha mo ginahampangan niya. Uy sang Ginoo guro amo man na ngati kaangay sang pamilya, kaangay sa aton nga mga bata kaysa kita gahibi kita kung may mga butang nga kuhaon ng Ginoo sa aton. Pero tungod sang iya gugma nga hindi nato matungkad, ginahimo na siya sa Ginoo. Amo na Dok siling you can share the love of Christ but you cannot explain it. Hindi mo ma-explicar kung ano na ang klase ng gugma but you can share that love. Yes. And yes, Pastor Bilbert. Way back sa atong introduction kay Ginoo Pastor now, gin-mention to ang duha ka Griego nga pulo nga mga agape kag ang philia. Philia. Nga ang agape wala lang tanan napatuhoy sa Dios kundi napatuhoy man sa tao. Sa tao. Gingamit sa Biblia. Yeah. Gingamit man ang philia hindi lang tanan napatuhoy sa tao kundi gingamit man patuhoy man sa Dios. Sa pagpamatuod nga hindi lang unilateral ang gugma sang Ginoo kundi covenantal nga amo ning aton nga gina-discussion sa pagkakaroon. Metaphor in the sense nga may ara party sa nasiling na naton kagina duha gid kabahin. So sa paghimo sini kag ari ang Deuteronomio kapitulo 7 6 hasta sa 9 nagapamatuod nga kung maging faithful, loyal kita sa Ginoo, dependent kita sa iya, sa aton pagpakigkatipan sa iya, siya mag-aatipan kag magahatag sang kinahanglanon naton. So it is a covenant. Pero may mga panahon man nga kung sa diin ang Ginoo magahatag suno sa magabalos suno sa aton nga pagka faithful or unfaithfulness. Yes. We are discussing about God's love. So one of God's love is covenantal love. Covenantal. Yes. Ngay na nga gugma, ti ato man na balaan nga ang covenant direya ang Ginoo ya wala gid iya sang kasaypanan sa iya nga pag perform sang iya nga share sang iya nga part about that kind of love. Ang ara lang independensya sa tao. Correct. May kapaltahan ara lang permis sa tao. Na kay ti either i-accept mo na or you value it o kung pasalamatan mo na o kung batunon mo na siya na and that's it. Kung i-reject mo the covenant, the agreement, ang katipan there, hindi na strong. But yet God is still there waiting. Correct. And that's it. And ang tao lang ya mo ang gakwan. Kaya mo man sa aton family, no, may either ang ginikanan mabiya kiti may ginikanan ng mga nagbiya. Babayaan mga kabataan or ang kabataan amo magbiya sa ginikanan. Yeah, but with this kind of love, alin sa Ginoo niya, hindi gid ang Ginoo nga magsayop kag ang Ginoo mag-turn sang iyang likod para sa pag-perform sang iyang share about that agreement. Oh. Yeah. Yeah. Balik ko pastor sa arinata sa Tuesday. What do you think about conditional relationship? This is not love. Relationship. Hindi conditional love, kundi conditional relationship. Because God's love is never conditional. Agape is never conditional. It remains to be there. Yes, Doc. Ang ginahambal na diri sa aton leksyon mga kauturan about conditional relationship is that
relationship kag ang gugma sang Dios is constant kag nagapadayon. Apang ang response sang tawo kung kaisa amo ang ginatawag nga conditional sa hindi pagbaton sa sina nga gugma kag pag-angkon sang padayon nga pagrelasyon dira sa aton Ginoo. Yes. Yeah. So this relationship is founded in a covenant. So this covenant calls us for a relationship. So a covenant calls for relationship. It is not only a philosophical and clearly theological understanding sang gugma sang Ginoo, kundi ang Ginoo gabaton siya sang relasyon. Kag amo niya ang gusto sang Ginoo. Sang gintawag niya si Abraham, ako mangin imo Dios. Gintawag niya si Moses, gintawag niya ang katawhan sa mga Israel, ako maging inyo Dios. So he wants to, gusto niya i-establisar ang relasyon, no? Sa sini nga mga katawhan. O galing kung kaisa kung magbiya kita sa boundary sa boundary sa kay may relasyon tangan duha, there should be a pronounced boundary. No? So kung kaisa nagalapaw ta sa piyak nga kudal. So amo na nga but ang Ginoo wala nagauntat sa paghigugma. Gugma siya sa gyapon pero kita ang nagpalayo sa iya. So in that context, the conditionality, ang condition diri pastor is ang benefit naton sa sina nga gugma. Sa sina conditional. Ang conditional. Hindi kay ang gugma itself is conditionality. But ang aton ma-enjoy nga mga benepisyo amo ang conditional. Kay ti pareho ba no? Daw hindi manami daw kalaway daw sila daw hindi manami ang term kalaway pero at least daw hindi manami nga ikaw lang bala permi amo yang nagapagigubos amo yang gagugma lang permi si ang isaya daw wala na ti daw kalas ay no nga and then a time will come bayo ka na yung Ginoo kay wala iya nagauntat bisan ano pa kalayo iya padayon ng Ginoo pero ang tao ya there is time nga ang tao mo sila nga tama na hindi ko na kaya na ti ang kanami lang da iya kay despite nga kita ang aton gagugma ang gugma sa Ginoo sa aton mayo kay ang Ginoo hindi tao kay kung tao pa dugay na kita Wala na. but ang ara sa aton so ang mutong hambal ni Pastor Delbert nga ang conditional dira relationship ara lang sa aton yeah di kung mag-reject we will not earn the benefit we will not enjoy the benefit. Correct. Yeah, but if we will be faithful to Him, God said, yeah, if you love me, then I will love you as well. So if we don't, kung wala na kita sa sinakon si Pastor, maybe pwede na ito ma-misread ang Hosea 6:15 nga sila isang Ginoo, I will love you no more. Kuwaon ko na ang akong gugma sa inyo. And Jeremiah 16:5 as well as Romans 11:22. So, pero asa na saling ko na, wala iya gauntat ang gugma sa Ginoo. Padayon na siya gugma. Ang kita lang ya sa sina nga relasyon kung kaisa, amo ang naguba sa sina nga relasyon. Yes, Doc. Pero sa pagpadayon numan sina nga basa sa sina man mismo nga chapter na ang sugpon sina dira I will love them freely. Sige gid gyapon Dok ang iya nga paghigugma. So dira makita naton nga kita lang ya ang kung kaisa siling balang daw hindi na namian. Amo na Dok ang bali Ellen White no. Sa mga batanon ma-sideline kita sa mga batanon. Nga ang love ang bali Ellen White is a principle and not by emotions. Kay ang emotion Dok nga ga-change every 5 seconds mo. Labi na babae, emotional kayo. So ang brain naton ga-produce na sa sang chemical nga kag ang chemical is changeable every 5 seconds just like sa papel sunugon mo ni siya after 5 seconds galiwat. So based on emotions ang paghigugmaya sang tawo. Pero ang Dios wala ga base sa iya emotion. When he said I love you, it's a principle. So bahala man da kung ano man ang imong status sa imong kabuhi, ang gugma niya ara gyapon kay prinsipyo na for example sa mag-asawa. Kada bulan niya galain ang emosyon sang babae o kung sang lalaki tungod na sang ilang mga ano. Pero ang principle is mag-asawa ka mo, mag-asawa gina ka mo, hindi ka mo pwede magbulagay. So ang Ginoo amo man Dok ang iya ginapakita sa aton. We are God's children despite what will happen. We are still God's children.
Kita lang ya mong mag-disown sa yang hindi ka na namon Diyos. But God never disowned us. We are still God's Amo na baladok nga, hindi mo gid gyapon hasta subong. Hindi mo gid matungkad gyapon kung yeah. ano ang gugma sang Dios. Amo na ni kaalam sang tao mga utod galabot na sa bulan. Pero sa subong hindi mo gid gyapon matungkad ang gugma sang Dios kung ano. There are a lot of people nga nagbalik sa simbahan, nagbalik sa Ginoo nga sa subong they cannot explain how deep is that love of God. Yes. Wow, why nagkikita panahon kadamo pagin. But is there a time nga we will forfeit God's mercy and love? Pastor? Yes, Pastor. So, bisan pa sa ginsuguran, ginigugma kita sa Ginoo kag sila niya magigugmaan na kita kay ang Dios gugma. But there is a time nga ma-forfeit naton. So, kaangay sang isa diri ka parable of the talent. So, kung kaisa in human calculations hindi gid posible nga mahimo to sa isa ka tawo, pero ang Dios magahatag sa aton. But at the times nga ang aton sa nasiling ko na kung kita na ya maglumpat sa piyak nga kudal, at the moment ma-forfeit naton ang gugma sa Ginoo. Before say mo, Doc Leopold, inibala ang parabola sang unforgiving servant. Correct. Kundi ang agalon ginpasaylo ya ang servant nga nakautang sa iya. Correct. Pero ang ako natulpangdan bila tama ka exaggerated sang utang sang ano sang servant kay ti one ang pila ni It is may- 10,000 talents. 10,000. Okay. Ang 10,000 talent ang isa ka talent ma-earn mo na siya sa 6,000 days nga obra sang tao. Ti ang 1 year is only 65 days. Ti 6,000 pila na i-times mo na siya pila na katuig. Ang isa lang ka talent. And then ini nga tao nga servant owed the master 10,000. Hindi iya ginabayaran. Hindi ginabayaran. Oo. Na pero ginpasaylo siya. Patawad sa Yeah. Ginoo. Pero sang siya na, Sang siya na, nga ang nagutang sa iya, 100 dinari lang. Oo. Hindi yagid pagpasaylon, Papriso, gid Yes. No. Eksakto gid Dok. Namiani ko sa imo hambal nga exaggerated nga si sang gugma. In fact, amo na ang gugma sang Dios. Nga makita mo do ka grabe ka exaggerated. Imagine you cannot pay. Bisan anhon mo nga trabaho, maobra ka man 24 hours. Hindi mo gid na Dok mabayaran. Mamay. Pareho lang na nga butang naton 100 million ang imong utang. Tapos ang hambal sang ginutangan mo okay na to. Okay na. Trabaho, ano lang 100 million? Kung paano mo na bayaran? Ano ang bayaran? Bisan mag-manager ka pa sa kumpanya, you cannot pay that the bilog mo kabuhi. Pero Dok, ang gugma sa Ginoo, exaggerated ang mali mo, Dok. Yeah. Tungod, exaggerated din siya tungod sa pagpalangga gid sang Ginoo sa aton mutod, no? Kung amo na ang nabatyag naton nga gugma sa Dios, makahimo pa bala kita sang pagpakasala sa iya, nakita na naton ang gugma. Yeah. Tapos kita may utod kita nga nakasala lang gamay, hindi na kita makapatawad. So, nani Dok nga na Yeah. punto. Yes. so it means, Doc, we can forfeit God's love when we feel kung mapaslaw kita nga ipabutyag ni sa aton Yeah. secretary. Secretary. Tiyan mo na siya. Kung kamo nagigumasa ako, nabi pabatyag na sa iban. Kaya sa atong nga leksyon, freely receive, freely give. So, that's the point. Ti, wala ginyagin pa sa hilo siling sang master ti. Sige kung wala na, sige. Wait, mahimo. Bayre na imong utang. Hindi gid siya kabayad. Oh, And that's it. That's why mga kauturan, ang punto, kung ang Ginoo na gani magsiling no, wala namang that's it. We will study about God's justice later on. Yes, sa Thursday, Pastor. Ano imo natulpangdan? Yeah, sa sining bahin, Pastor, no? So, sa nasiling mo na kagina, so, ang Dios wala iya napaslaw sa pagigugma sa iyang alagad. Pero ang iya alagad, amo ang napaslaw sa pagpatuhoy sa sinagugma sang Ginoo, nga wala napaslaw sa iya isig kaparyo. May mga teksto kita diri sa John 15:12,
John 3:16 and 1 John. So ini siya nga mga dinalan sa Biblia nagahatag sa aton sang bahin nga in response sa gugma sang Ginoo. Klaro man diri bisan sa aton nga teksto nga sa laulohon kay Ginoo or sadsaran nga teksto nga kung ako nagahigugma sa inyo, ang nagahigugma sa akon magatipig sa akon mga pulong. Kag ang nagatipig sa akong pulong ginahigugma sa akon amay. Kag ang ginahigugma sa akon amay digto ang nagahigugma sa ila sa isa kag isa, digto ako magapuyo sa ila. So there is a covenantal relationship in which God's love, ang gugma sang Dios nagakinahanglan sang response paagi man sa gugma. Yeah. And Doc Leopold, you are the dean, the vice president for student administration. Kadamo dira sa mga tawo nga naga-offer sa ilang kaugalingon mag-sponsor sa mga deserving nga mga estudyante. Kung kaysa mamangkot ang estudyante, ano ang amon ibalos sa imo? Ti ang sabat sini sa mga naga-sponsor, hindi na kamo magbalos sa ako. Correct. Ihatag lang sa iban. Kung ikaw na may bayad, hindi pagbayad sa akon, kundi ibihatag sa mga deserving man nga nahimo pareho sa imo sa una. Yes, Doc. Well, in fact, Doc, today, I experience na sa isa ka tao sang nagkuha ko sa akon nga document sa akon nga doctorate. Kag nakita na kon ang isa dira ka tawo nga nagabulig sa imo kay amo na sa universities nga hasta nga nakuha nimo, hasta nga nakuha agad. Sang subong lang nga adlaw may utod magita nga nagpalapit sa akon para makuha niya iyaman nga diri sa aton nga college. Nga ang utang dako kaayo. Naka-reflect ko ba ya, Dok? Ako, paano ko ginbuligan sa tusong una sang isa? Hindi man to gani iya tumuluo gina pero sa aton. Pero ako subong gipalapitan niya. Last chance yan na, Dok mo. Istorya ko kasi mo karon. Last chance yan na subong kung hindi iya pa makuha, Dok. Medyo budlayan na siya sa iyang future nga Tungod sina, Dok, nga natabo sa akong kabuhi ay gibuligan ko man siya, Dok, to the point nga kung ano niya akon Responsibility. pero ang inanghambal nimo nga tungod sa ginhimo sa imo aman sa iban. Imuha sa iban. So bisan sa aton mga estudyante, Dok, kaysa bisan si Pastor Delbert Cabalo nga kaysa may mga ginasunod kita sa aton mga policy but deep inside sa amon tagipusoon masakit sa amon pati hindi lang makita siguro sa mga estudyante tungod sang aton nga pag-care sa ila nga pagpalangga sa ila. Ang akong dire, Dok, siguro last nga mano sa Wibis nami dire nga question, Dok, what specific steps you can take to love God by loving others? Iti ang paano naton ma-show mga utod ang paghigugma sang Dios sa aton? Siguro nagapinsar kita nga maluhod kita, masimba ka magpangamuyo sa iya. Pero diri mga utod naghambal ang paghigugma gali sa Dios. Mapakita na siya naton sa iya pinaagi sa paghigugma naton sa aton kisig Yes, ka tawo. and that's correct. How we show God's love is by the way we love others as well. Example lang, Dok, wala namang kita time. Example. Simba kita sa simbahan, gadala kita sa aton Biblia. Bitbit naton Biblia mga utod. Sulod kita sa simbahan. Mga muyo kita dito. Tapos divine service, pagbalik mo, ang imo salakyan may kuret. Kay na kuritan sa mga bata o ko na sa gidan sang iban nga tigulang nga driver. Kaagi man kun adok mo. Kung kaysa hindi kita kapugong maghambal kita sa mga pulong nga hindi mabasa sa Biblia. Ina bala mga kauturan nga attitude naton sa Ginoo, malipayan ng Ginoo sina. Nga nagapakita kita nga palangga ginaton siya simba kita tapos may mga instances nga angay sina. Hindi na kita magpakita dadok ng aton nga gugma sa aton Spanit. So nag-remind sa aton sini nga leksyon mga kauturan no sini nga semana. Nga ang paigugma sa Dios sa aton is unconditional. Yes. Walay kondisyon. Kung mapakita na siya naton mga kauturan sa aton mga utod sulod sa iglesia, ayhan ang Dios malipay sa aton. Amo na ang tawgon kita sa mga katawan, ka Dios nun, ginasay. Kaya gugma sa Ginoo, ang pagpasaylo sa Ginoo aradra. Wala na kita panahon mga kauturan. Ako na lang pangayon si Pastor Delbert sa iya last take and then Pastor Leopold. Pastor, ang gugma sang Ginoo is unmerited and
hindi naton Mabakal. mabakal. Hindi naton mabakal. Mabayran. Nagatuuman ko nga ang gugma sang Ginoo sa aton is initiating grace. Pero sa pihak nga bahin, it's not only unilateral that it's nga hindi na ta makabalibad because it is because of His sovereignty. I believe that it is initiating grace, but it is also an invitational, nagapang awhag man sa aton into a cooperative relationship Yeah, ganami nga to. towards sanctification. Amen. Yes, Pastor Leopold. Yes, Doc. We can appreciate love. Ma-enjoy kita sang love relationship when we love each other. Yeah. Te Ginoo mo man mga utod. Palangga niya kita, wala na niya question sa Ginoo. Ang pamangkot kita na lang. Palangga mabala nato ng Dios. Kung palangga nato ng Dios mga kauturan, we enjoy that relationship, that love relationship. Mga kauturan, bisan sa atong tawhanon nga pagrelasyon sa aton isig parehong tao sa aton asawa sa atong kabataan sa ibang katawan. Daw hindi gimanami nga ang isa lang amo ang nagapaninguha. Yes, Doc. No? Yeah, that's So that's why God would like to have a symbiotic relationship. Give and take. Oh, nga hatag ka, baton ko, baton ko, hatag ko, and that's it. And you will enjoy more. Amo na ang mag-asawa. Hungitanay, and they will enjoy more. Kung And ikaw that's- lang kayo hungit, ikaw lang gawin, walang And that's what God also expects us. Pero sa panahon nga kita malipat, He is still there. Balik lang kita, mga kauturan. And that Wow. God's love. Okay. Sa hindi pa si Pastor Leopold pangamuyo mga kauturan, sa liwat, aton ini pasalamatan aton mga sponsors nga kung wala sa ilabaw, mabudlay gid ini nga magpadayon nga buluhaton. Si Ma'am Ladel Labalan Gascon, si Ma'am Marlobel Heruta Lurin, Sister Antipas Piedad, Mark and Meryl Mendoza, Ido and Femi Don Vandes, ang mga pihedero nga magulutod, Alex Fehedero and Ma'am Gina Fehedero Ilumar, ang mga magulutod, Jimmy Trino and Anely Trino Perdido, mag-asawa Jet and Susan Caro, mag-asawa Arcadio and Liti Mendoza, Helen Barbasa, mag-asawa Pastor Phil and Marlene Peregrino, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, John and Goldie Joligi Jr., Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Elder Herbert Tamuni and Ma'am Evelyn Tamuni, and Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hedie. So God bless you and Happy New Year. Yes, Pastor. magpangamuyo kita. Mahigugmaon kag dalang pa na mga Dios. Salamat Ginoong amon na istoryahan ang imong hindi matungkad ng gugma sa amon. No greater love. Wala sang pinapakadako ang gugma nga imo gipakita sa amon Ginoo. Nga ginhatag nimong imong bugtong nga anak. May mga butang sa amon kabuhi nga hindi na namon mahimo Ginoo. But because of your love, imo gid gipakita sa amon kag amon mangin dako nga sulondon. O Lord, kami nakahibalo upod sa mga kauturan nga kung sa diin anuman ang amon mga sirkumstansya sa kabuhi, wala ini nagalimit sang imong pagigugma sa amon. If I climb the highest mountain, you are there. And yet, if I find myself in the darkest valley of my life, you are still there. What a God! Ano nga gugma ang Dios nga amon ginaalagad. Kabay pa Ginoo nga sa amon pagbag-o sa amon kinabuhi upod sa pagselebrar sa bag-o nga tuig, kabay pa nga makita sa amon ang imong gugma Ginoo. Agod nga mga tao tan-aw sa amon kag makita ikaw sa amon kinabuhi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.